Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan ni naman kita pagti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Greenleaf for Men and Women. Iyan siya ni Parfums de Marley. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kagtani-tanan nga pahamot amo na kung tulokon. O de parfum ni siya, butang balon, isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy kag maprutas nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have green apple, Calabrian bergamot, kag mandarin orange. Ang green apple, berde nga mansanas nga maaslom. Tapos, Calabrian bergamot mahamot nga citrus, kag mandarin orange manamit kag matamis nga citrus. Kag for the mid, we have petitgrain, cashmeran, cedar, pomarose kag violet. Ang petitgrain, berde nga do citrus nga mga dahon nga nota. Tapos cashmeran, synthetic nga nota nga dutela sing cashmere. Tapos cedar, mahamot nga kahoy, pomarose, do rosas, kag maprutas nga synthetic nga nota, kag violet ng may pagkapulbos nga bulak na. Tapos for the base, we have oak moss, musk, kag amberwood. Ang oak moss, pait nga nota. Musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudulapta, kag amberwood nga mala kag duberde kag makahoy nga nota na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ba ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!